Ginathag ni Iloilo City Councilor Nene Dalaliana nga parte lang sang ila trabaho ang natabo nga mainit nga diskusyon sa sulod sang konseho sang nagligad nga Miyerkules, Agosto 19. Ang sentro sang amo nga diskusyon amo ang ginaduso ni Councilor Cedfrey Cabaluna nga pakdol ordinance. Ginquestion ini ni Councilor Rex Marcos Sarabia. Ginpahayag ni Sarabia nga daw kaangay nga ginbasura ang amuman nga proposal ni Dalaliana sa committee level agod nga mapasar ni Cabaluna ang iyak kaugalingon nga ordinansa. Gintawag ni Sarabia nga daw kaangay nga ginlaglag ang upod sini kag bangod sa iya paghangop kandidato nila si Cabaluna sa eleksyon. Nagapakita ini suno sa iya sang indi maayo nga leadership. Sa interview sang Bombo Radio kay Dalaliana, iya ginpahayag nga nakaistorya na sila ni Cabaluna kag napahangop sa iya nga magkatuhay ang ila ordinansa. Suno sa konsehal, bisan nga nagabaisay pa sila sa sulod sang City Council, may respeto sila sa isa kag isa kag pagkatapos ang trabaho. Pareho man sa gihapon nga mag-abyan sila kag updanay sa isa ka team. In-explain niya sa akon na ang ordinansya is totally different sa my ordinance. In-explain niya man ang pinalain na supportara natin. Malamo kami sa City Council o isa normal lang na nga nagabansay, naga-question. Hindi ko sobra na namon mo. Siya ang obra, lain ang personal. At the end of the day, we are friends and we are isa ka team. Kung kasulod sang area, let's make it clear. Kung kasulod sang konseho, sa council, diba isay kami but we maintain respect. Gindepensahan man ni Dalaliana si Councilor Sarabia nga amo ang ila majority floor leader. Sunod sa iya, ang amo nga aktwasyon ni Sarabia ang nagapakita lang kung ano ini ka-istrikto sa ila nga proceedings. Well, I know Rex Sarabia, no? Si Rex is, stricto na siya sa mga, sa proceedings. Stricto na siya when it comes sa amon nga pag-diskusyon, stricto na siya sa layi. He knows the law better than I do. So, gastik lang na siya sa, gastik lang na siya sa amon nga law kung ano amon yung sundan sa City Council. So, you cannot blame Councilor Rex Sarabia. Si Iloilo City Councilor Nene Dalaliana. Naibaluan nga pagkatapos ang among atensyon sa konseho, nagtililipon ang mga konsehal sa balay ni Mayor Raisa Treñas para sa dinner sang Huwebes sang gabi. Sa impormasyon sang Bombo Radio, ginhusay sang alkalde ang mga konsehal kasunod sang among atensyon.